Nagligad nga bulan ina ang sitwasyon sang Taytay sa barangay Inabasan, San Jose, probinsya sang Antique. Nadala ini sa igtulopangod sang One Western Visayas kung ano kadelikado ang guba nga Taytay. Makaligad ang isa ka bulan na sabat na gidman ang panawagan sa isa ka netizen. Naghugpo ang barangay officials kag pumuluyo sa Inabasan upod ang DENR nga naghatag sang dugang nga materialis pareho sang kahoy agod makayo-na ang Taytay. Ginpakita man sa mga residente ang espiritu sang pagbinuligay kay nagdagyaw ang kadamaan sa ila agod mapanami ang Taytay nga amulang ang maagihan sang motorista nga nagaangot halin sa barangay Inabasan pakadto sa barangay Katungan si Balom. Sa karon talunsay na nga makalabay ang mga motorista nga wala nagakabalaka nga basi madisgrasya. Nag-abot na sa probinsya sang Capiz ang 13,000 kasakos sang NFA rice. Inang dugang alokasyon sang bugas sa Capiz halin sa National Food Authority. Padayon ang programa sang NFA Capiz nga bugasan outlet nga ila ginlunsar sa nagligad nga semana. Adlaw-adlaw bukas ang gate sang NFA warehouse para sa mga nagabakal sang NFA rice sa balor nga 27 pesos kada kilo. Suno kay Capiz NFA OIC Jose Pacificador nga ang kaiping nga barangay kag sityo ang direktana nga makabakal sa ila warehouse sa barangay Bulo sa Rojas City kag indi na magpila sa mga merkado. Samtang ang warehouse sa Sigma kag Dumalag ang magabukas man sang bugasan outlet sa madali nga tion. Nobyembre ang groundbreaking sang Megadam Project.